kabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The candidates for Na sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod, observation report sang patrol. Balita sa Patrol. Upod kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Siling kaagahon ang dalan sang Burgos, masyado ka tawhay Action Fred. Sa pihak siling may pipila kita ka mga kauturan nga nagapanglakaton. I don't know kung ini sila basin balag exercise sa pag-open walkathon lang or ang ibanderiya part sang ila exercise ang magpanglakaton. Although sining kaagahon may pipila kita sa mga kauturan na kita na nga nag-amat-amat na sa pagbiyahe halin sa Santa Fe going man sa downtown area Action Fred, no? Kining kagahon. Pero ang kalabanan nga nag-biyahe karon nga aga ining mga tricycles, especially kung mag-ara ka sa may bangga patio bala Action Fred, umpisa na sila sa pagbantay. Sa ikaduha sa may kilid sang Alisbo gabantay man, no, ang pila ka mga tricycles. Pero may iban man kita ka mga kauturan sakay na gid sa tricycles going man sa Burgos Public Market Action Fred. Naglibot ang patrol sa area sa downtown Tawhay sining aga, pero pag abot naman Action Fred sa may dalan sang Doxing may mga damo, may pipila ka sakyan pero naka-parking gid lamang nga reaction na Fred, no? And sining kagahon kag ang dalan sang Lacson may pipili nakita nga mga bikers. I think part ini isang ila sining morning exercise, especially karon I think mga katipo ni sila mo kay may mga grupo gali ning mga bikers man, kung ang iban going sa area sang Talisay, ang iban going man sa area sang Granada pakadto Alangilan part sang ila exercise sining kagahon Action Fred. May pipila man ka mga salakyan mga delivery, meat van, may ara man nag-deliver pa sang sang mga isda Action Fred, no? Going man sa area sang Libertad, may isda man going man sa area sang Burgos. Yun labyan na mon kagina ni Action na ninyo, Action Fred, ang area sang Lagoon, o kung Capital Lagoon, may jutay pagid lamang, no, ang nag-jogging. I think kalabanan diri Action Fred by our experience mga tag alas 5 kisa tag alas 6 ara na ang jogging sa pila naton nga mga kauturan, especially ining mga nag-bala Action Fred, ining mga trabaho from Monday to Friday, mga government employees, ang iban mga private individuals, pero kalabanan diri nga nag-jogging man sa Capitol Lagoon tagsa ka Sabado and even Sunday Action Fred, no? And lauman tani ang pinanaton yung mga kauturan, labyan namon kagi naman ninyo ang mga gasolinahan nga bukas man sining aga Action Fred, especially may ang Shell, may Petron man diri Action Fred kag sa mga baratuhon bala nga mga isda nga mga gasolina bala Action Fred. Ang LKB ang ila gasolina ara sa 68, while ang ila sining crude Action Fred halos gatupong lang into 67, while ang area naman sang Petron na labas na naman ninyo before ang ila sining diesel. Lauman tani by Monday Action Fred, 2 days ang ila sining untat biyahe sang mga drivers sa diin ng 2 days, Monday and Tuesday ini siya ang ila siling untat biyahe nga pag-oftan sa mga nanari-sari nga sektor sa transportasyon, especially undok kag Pibakda kag ang Stone Action Fred oftan man
sa mga pribado nga mga sektor nga nagademandang ipanubuon ang presyo sang gatong. By the way, talking about presyo, diri naman kita action na sa atong sini nga mga kauturan nga luyag mamalaklon kag magpamalaklon sini nga aga ang Bangros Action Fred halos ka parehas lang sa gihapon 220 to 240 ang kilo sa galadko nga Bangros pero may gagmay diri action na Fred ang kilo diri sa gagmay nga Bangros ning mga 8 kabilog sa isa ka kilo is 160 pesos ang kada kilo. 160 pesos man ang kilo sa tilapia tugtog 180 ang kilo sa tilapia action bread. Ang marot 160 man kanabi pamatian kay sobra lang 100 no ang presyo sa mga isda. The same ang aloy action na bread. Ang aloya 160 to 180 ang kilo while si tuloy ang tuloy 100 pesos to tugtog 120 pesos ang kada kilo. Ang tangigi mo ning panalagko kag available man karon action na bread ang bili sini is 380 pesos ang kilo. Kag ang lukos ang lukos action bread man lukos nga urig 220 pesos kada kilo while si bilong-bilong is 160 pesos ang kada kilo. So far, ang action na Fred, ang pinaka mga observation karon sa nga patrol na lakip na diri ang presyo sa merkado. With action ninyo Bugina, hindi naman si action Alvin Graba. Mga ka-aksyon, sa din ka man nga bahin sang Pinas labutong ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:16, mga presyo sa merkado. O sige, pulo panumdum na kamuda ko na nung pamahawon nyo karon nga aga. Ako ay masugbalan ko baboy buyon, okay na. May sinamakan, ayos na ang pamahaw. Dako namit, no? Magsiling ka baboy, galing kung may balatian ka, disgrasya man. Morning kay Elvira Hilogo, kay Rochelle Evangelista, rinaslag upod sa aton, kay Rimar Hicano Haliasgo, always ginagamonitor sa Valladolid, tamaya dayon pamilya Haliasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, Cabalpin, kag Tapayan nga pamilya. Ba si Jingke di Alagdon, aga pa siya. Kay Mr. Biboy Villasor, Banisa Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Lily King, Alma Uligon, Alex Montisa, Milili Uligo, pamilya ya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Nagpadala 50 ka stars. Kay Ruming Estrabon Hidalanga, sa Barangay Talaban, Himamaylan. Subungman, dira kay Maricel Alonsabi, taga-Sinda Conchita, Barangay Sagang, kay Tilma Pihida, kag siya tupad balay nga si Eden Pagsugiron, kay Ters Birgara Sanso, good morning, nagamonitor sa Moises Padilla, kay Junalyn Ninyal de Crepito, good morning, tamya ko kay Maninoy Lager Silvestre de Quilla, kag karon kag Karin Guzman, naga-monitor man. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining muragwagan. Madamugid nga salamat. Garantisado, epektibo, Sen Marketing. E-A-N-Y-A-W
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka mangyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
mag-set up sa workspace sa imong mga balay sa tuyo nga maka-focus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong nga likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag syudad sa Bacolod maka-eksperyensya sang maulanon nga panahon bangod sang localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga hangin gikan na sidlangan pakadto na aminhan na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. Puerte siling sang pag-asa halong kita. Nag-abot na ang tig-ilinit, dry season. Heat stroke halong mga balatian sa panit, mga bungang balhas, inom kamudamo tubig suno sa pag-asa. Puerte no? Gapangutot subong ang heat index iniblang mabatyagan ta nga kainit sa aton lawas. Sa nagupan gabi pagidya ambot 53 mo. Ambot kung mag-amo na kainit ano ang aton batyagon. So, pabuto naton nga kung hindi kita magalong liwat naman magatuhaw ang pamalatian. Pero siling sang aton mga katigulangan nga kung masyado kainit sang panahon, posible ang mga kagaw nagakapugday. Kabay pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Kay Manuel Jan Ong Gran Kapal, good morning. Kay Rodney Ismaya, gamonitor na sa Sindaan Tulanga. Muning ko no kay Dado kag kay Nano Bata ni Bibit. Salamat gid kay Imbong Jocampo sa Maaw aran man siya sa Ters Vergara Sanso. Good morning. May lang nga pagmonitor aba si Vanessa Mayo. Happy Friday. Tamyaw ko si Mrs. Alvarez, Nits Mercado Herrera kag Brother Bert Mercado Herrera. Sige. Salamat gid halin sa Minnesota State, USA. Kay Domingo Barniso, good morning. Monitor lang kay Lito Renato Ason Barniso, pamilya Kabagnaan, La Castillana. Sige. Kay Hinida Ordonez, good morning. May lang pagmonitora. Subong man, sa kay Judge Napja Mantega, bugtaw na ni siya, sininga kaagahon, kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos, kag Bob Francia, good morning, kay Toto Raul Alibugas, dalomda, galadlad Canada pamahaw mo, kay Roy Marino, kay Pare Rimias Arroyo, kay Councilor Rone Torino, Sang Don Salvador Benedicto, pamilya Dilag na Sumba, kamusta? Dira kay Marlon Kaglagrimas Reyes, kay classmate Efren Pumpirada sa Merkado sang Sumag, kamusta da? Si Pare Kinit Pamunla, kami kita na sa mall. Si Philip Bilyesa sang Murcia, good morning. Kay Marvin C. Kay Johnny Dalgo sang Manaplaw, dugay na nga wala kami magkita na iba. Kay Pare Erning Horilia, good morning. Kay Hado Richard Binos kag Toto sa Barangay 4. Pareng istoy querido, abi bangon kag mag-walking na. May ni kay kontemprano pa ga walking na kamo para mapagsik ang aton kalawasan. Pero kung may edad na, baw kuidahogid nga maghagad sang dalagan, hindi na pwede. Walking lang kay hindi na kasarang ang aton sini kalawasan. Okay man? Sige.
Kay Joy Ann Ogdamen, good morning. Tamiyaw ko lang happy birthday si Josephine Escamilla kag Russell Escamilla nagahiwat subong sa ila kaadlawan. Happy birthday gid. Kay Jonel Cartel Bilyote, pamilya Bilyote sa Central Maaw, good morning. Oy Areho, luyag mo nga mangin kabahin sang coverage team sang Aksyon Radio Bacolod para sa 2022 nasyonal kag lokal nga eleksyon sa Mayo 9. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapangita sang data gatherers reporter para sa mga masunod nga lugar. Bacolod, Hinigaran, La Castillana, Isabela, Moises Padilla, Binalbagan, Himamaylan, Hinubaan, Tubuso, Victorias, kag Candoni. Ipadala ang imo resume sa email actionradiobacolonews@gmail.com o kung idulong sa istasyon sang Aksyon Radio Bacolod, Penthouse Wilros Building, Corner Burgos, Locsin Streets, dire sa Barangay 9. Mangin kabahin ikaw sang madinalagon nga coverage sang Aksyon Radio Bacolod. Pwede na kamo maka-apply subong. Luyag ka nga mangin reporter sa nagkalain-lain nga banwa kag syudad sa eleksyon, now na, apply na dire sa Aksyon Radio Bacolod. Mas maayo gid nga makapadala kamo resume o kung mas maayo gid nga personal nga makapadulong kamo dire sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Kay Warlito Nisha, good morning sa Barangay Talok kag Barangay Magbalyo. Maila na nga pag-monitor tagsagid kat kaagahon. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sang isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 National. Nabaton sang Action Center angot sa wala makulikta nga basura sa palibot sang syudad kada adlaw. Ini suno kay Task Force Basura Head Wilfredo Yulingo. Do maayo no? Kon wala untat ang operasyon, maayo ini kon sige ang panghakot sang basura sa mga subdivision kag pila ka nagapanguna nga lugar dire sa syudad sang Bacolod. Di ko may ara sang reklamo sa Action Center angot sa wala kuno makulikta nga basura ini ginaaktuhan pagi sa pagpadala sang on-standby nga unit sang garbage truck kag garbage collector. Maayo ining balita. Kung matinlo ang syudad sa Bacolod, kaman kung kaysa gulpi lang, may maabot ng mga bisita, malibot sa syudad sa Bacolod, may ginayang nga daw medyo ready kita nga ipresentar naton ang syudad sa Bacolod nga matinlo. Amo ng City of Smile. City of Smile na matinlo pa. Hindi bala mo? O sige. Samtang nagabaha na ang mga poster sang mga politiko. Kuidaho lang nga magpatapik sa mga kahoy kag poste. Ginadilian ina. Labi na gid sa kahoy. Pobre man ang kahoy da nga butangan mo da sang propaganda material mo, ilansang mo pa. Kung may ba ang kahoy, masinggit na sa agay. Sakit. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na kay Rochelle Matandak. Good morning. May lang pag-monitor si Rochelle Matandak kay Ebros Patigayon Balulot kag kay Toto Balulot. Good morning man.
kay Jocelyn Diaz. Good morning. Tamya ko lang Jerome Sasi kag pamilya Evangelio Sasi, Blasi Diaz kag Arco sa sitio na Lupan dira sa Bago. Kay Gigo Bal Flores, good morning man. Nagamonitor sila. James Sarmiento Gayo Tomasar o Kapita. Kay Ronnie Gordon, good morning. Kay Michelle Sayo Gimeroy. Kay Angela Gayundato Castillo, good morning. Tamaya bata iya sa Berot, Libanon. Maricon Castillo, Gloria Moreno, kag sa mga taga Bangga Tutong Uno, Barangay Pilisa. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang balitang Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home. The time las 4:53. Balikan ta kamo pagkatapos ini.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Kapi-kapi na kamuda, Dr. Alfred's Green Coffee ang aton rekomendasyon nga gintunan gininiya sang mga sayantipiko dito sa Estados Unidos. Dito lang natukiban nga kung berde pa ang kape, porte ka powerful sang yan natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa Priska. Mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sa mangustin. Ining face-to-face ka klase, paimnagid
ang mga estudyante sang Dr. Alfred's Green Coffee. Gaabring memorya sang kabataan, nagapagsik, da wala ginatuyo, da wala ginakapoy. Sikreto sang Dr. Alfred's Green Coffee. Hindi ka mo magkabalaka, non-acidic, non-addictive ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Mabakal ninyo sa tanan nga sanga sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Lupus East Kmart kag Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5. Aber, diri kita mga balita naton sa puwersa sang aton kapulisan, personal nga away ginalantaw motibo sa paglutang sa mag-abyan nga nagaangkasanay sa motorsiklo nagligad nga adlaw. Pulis Balita. Italio pod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report gikas Bacolod City Police Office. Ginbalikan ta ining kaso sa paglutang sa mga amigo nga nagangkasanay sa motorsiklo nga ginlutang sang riding in tandem sa Morsia Masilingan Road, Barangay Masilingan, Sinisyudad sang Bacolod. Ang pinaka-latest diri nga development, Action Fred, nga nakuha naton gikan sa kay Police Captain Elmer Munilla, posible personal ang nanging motibo sa paglutang sini mga amigo nga sanday Johnny Tamundong, 36 anyos, kag angkas sini nga si Elias Baal, 29 anyos long sa Pumuluyo sa Barangay Buenavista, Banwa sa Morsia. Patay on the spot si Johnny Tamundong matapos ginlutang gamit ang kalibre 45. Samtang naigo naman sa paa ang angkas niya nga si Elias Baal nga nakagawa na sa ospital matapos mabulong. Sa inisyal nga papangusisa ni Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station No. 7 Action Fred, may kontra sa ila barangay ining napatay nga si Johnny Tamundong hasta nga wala ini mariglo sa barangay hasta nga nagsaka ini ang kaso sa korte. Apang sunod kay Bonilla, Action Fred, kinanglanong pa nila ang konkreto nga ebidensya para maangot nila ang insidente. Mas puro na development ng kaso sa shooting incident na nagtabuli sa Korea sa Police Station No. 7. Kung sabihin na may arakas nga doon kabiktima, no? Sa tiguda na patay sa igudala dito sa ospital. Pero isa naman nakaresurvive. So nakabapuli nun sa dito sa ila barangay. Ngayon may inalamon sa pagpili sang kandidato. Pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Siya, pakadto diri sa area sa Bacolod, then kadindik ang nakakuha sila sa opportunity, no, yung tiro nila. So makita na ito aksyonerik nga doging taluhan din siyang biktima nga patyon. So atong pag-investigar nakita natin nga may ara ng related posible, no, sa ilang lugar. Kaya ikadua related niya siya trabaho aksyonerik. May previous record din siya aksyonerik ng sa ilang lugar nga may contrast siya pag dalan ni barangay. Then sa barangay daw ay sila na reglo kag nagtadres na sa complaint diri sa province. Pero ginamananti pa ni natin bala kinere kung sino yung mga circumstansya bala nagkaigo para patyon din ang takataho. Antik sa patay daw mga months before daw ginambalan ko sa asawa ni maghalong ka kahit siya do sa imo ka ano. Tempo daw amo na siya black kinere. May pamahog sa iya kabuhi dra mismo sa ilang lugar. Ang ini pamahog, sir, at tawag sa cellphone, i-context sa cellphone. Bali, kumprontahan na sila nung ginambalan kaya gipahog siya. Dra mismo sa ilang lugar. So, na possibility, sir, nga masulbar taning kaso, sir? Kung bulig mismo ang mga pumuloy dira sa Barangay Buenavista, ang pamilya mismo. Amo na naksinere by 6 time, nagambal ko asawa nga after nga matapos nga ni hikutan sa ilang lubong, makatuman to sa station. Siguro mas may ara naman sila nga ginatubog ng persona. Taga mo ni siyang aton nga kung paon pa babul ko si tax merit mapay natin yung kaso. Gusto man nila na kinerit nga mapay ng kaso, ginatinguan taman ni siyang masulbar nini para matagaan matang justisya ni kamatayon sa biktima. Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station No. 7, sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa Nagasiling, mga kaaksyon sa tiga mga bayan sa Pinas, labuton ka sa among balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Kay Lia Juan Lagdamat Hana, good morning. Halin sa Teresa Rizal, basi Aida Aluna, no? Taga Barangay Granada good morning. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Santon Plaza
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo o gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili sang kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga ka-aksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton resulta sang Small Town Lottery first draw 35-22. Una nga bula resulta 35 kag 22. Second draw 17-38. Ikadua nga bula resulta 17 kag 38. Third draw 28-21. Ikatatlo nga bula resulta 28 kag 21. Rekta kita.
Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Jackpot 75,544,261. Kombinasyon in any order 35, 25, 32, 9, 51, 2. Resulta sang 658, 35, 25, 32, 9, 51, kados. Saylo kita, 645, ang jackpot 24,251,020. Kombinasyon in any order 17, 7, 34, 26, 22, 18. Resulta sang 645, 17, 7, 34, 26, 22, kag 18. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Muning lada kay Nimisha Roques, dira kay Francine Natalie Bautista. Okay, good morning kay Jose Mungcal Torrilla, gamonitor sa Binalbagan, si Toto Alex Puentes. Ara siya nagaupod sa aton. Kay Fernan Dalida, muning lang kay Sinica Mahilom, galuto sa iya karinderya. Kay Manjo Arniho, good morning man. Diri kita ho, ang epektibo bala, kag natural nga paracetamol, kag pangtapna sa mga sintomas ang trangkaso, kag COVID. Amo ini siya ang blood. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ining sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
may nalamon sa pagpili sang kandidato, pangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ka mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras Sudlontang report sa Bacolod City Hall. Balita City Hall. Upod kay Aksyon at Tayhupon. Aksyon Art. Good morning, Aksyon Fred. Bukas na sa pagbaton ang tanan nga mga vaccination centers sa syudad sa Bacolod para sa pag-akomodar sa mga kabataan nga nag-edad sang 5-11 anyos nga luyag mabakunahan sang Pfizer vaccine kontra sa COVID-19. Sunod kay Dr. Chris Surongon, Deputy for Medical and Data Analysis ng EOC. Ini nga development ang resulta sang damlaglang nga delivery sang 30,000 ka doses sa bakuna nga nabaton sa syudad gikan sa National Vaccination Operation Center o kon INVOC. Dugang panisurungon magluwas sa mga vaccination centers. Bayaran na sa pila ka mabulutuan nga nagapakig-angot sa EOC para sa ila schedule sang pagbakuna. Lakip na mga barangay nga natala na magapatigayon sang ila separado nga vaccination drive. Ginalauman man Aksyon Friend ni Surungon ang madasing nga pagkaubos sang bakuna nga ginalukar para sa among nga sektor bangod sang ginapakita nga interes kag kooperasyon sang publiko labi na sa mga ginikanan. Open naman ang aton schedules sa 5 to 11 atong age group
Tapos open naman ang slots naton kay ti may nag-abot kita nga additional nga 30,000 doses sang Pfizer para sa edad 5 to 11. So kung ano na subong, we're accepting walk-ins. And then, subong sila yung iba ng mga eskwelahan, nagalapot naman sa atin para makapaschedule sila sa ilang vaccination sa malls or vaccination sa ilang respective schools, be it private or public, especially ang mga public schools na nag-request for a possible face-to-face classes. Tanan nga mga vaccination centers naton will be open for the walk-in nga 5 to 11. Yes, ang aton nga mga malls na nag-cater na sa 5 to 11. And then, depende na sa barangay kung mayroon sila nga existing na schedule. Balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon artay hupon magkaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Lapoton ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, o nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:22. Uy, anom kaadlaw na lang kag abrihan na ang kampanya lokal. Masinagabong naman sa mga jingle ang mga dalanon sang siyudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag bilog nga pungsod Pilipinas. Garinagumba naman ang aton sini mga politiko, magadunga na, magaarangkada na, nagsugod ng nasyonal sa 25 lokal naman. Sumasandukot na ang kampanyahanay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Kay Jen Hisolgon, good morning. Kay Elmer Buyet Villamor, monitor kabilya. San Agustin sa La Carlota. Kay Rina Bisiti Makiling, morning. Makiling Pamiri Barangay Isyo, Sitio Hunob, Banwas ang Kawayan. Kay Sirwen Hugos sa Barangay Sibukawan, Isabela. Kay Huma Lumina, good morning man. Ang nagkadto ko to kapon sa mall sa shuttle bus ba? Wala pa kay aga pa Basi kahapon sang hapon, ato naman to nagapinungkuan ay isyo politika. Radio Philippine Standard Time las 5:23. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang Negosyante dakop matapos nagabaligya sang hindi safe nga butane sa siyudad sang Victorias. Si Action Brian Morden may report. Action Brian. May nga aksyon na Fred Akop ining isa ka negosyante nga dalaga matapos nga nagabaligya sang indi safety yang butane dira sa barangay Sai sa siyudad sa Victorias, Negros Occidental. Ang suspitsado ginkilala sa kay Shirama Tumini, 33 anyos kag residente sa nasambit man nga lugar. Mismo ang Criminal Investigation and Detection Group sa Buman Victoria City PNP kag kapulisan pa sa Negros Occidental naka-confiscate gikan sa iya sini nga poder sang 20 tanan ka bilog nga butane action Fred. Subong 27 pagid nga wala na sang unod nga butane kag isa ka motorsiklo nga iya sini ginagamit sa amo nga negosyo. Aban ang balita gikan sa Nokpo, Action Brian Morden nag-report. Mga ka-aksyon din kaman sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:33 na. Mao tudo na subong ang preparasyon sang COMELEC sa debate. Ati natural sa gihapon Bongbong Marcos hindi magtambong sa debate. Kay Warren Ortiz, good morning. Kay Nimpa Ibanez sang Barangay Tangob, basi Milili Uligo, morning ko no. Tamyaw ya Ma'am Vanessa Star kag Doc Mat Mayo, Jinke de Alagdo, Noel Amar kag Alex Montisa. Mabalik ako pagkatapos ini. Sa sining panahon, importante Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets, kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa 40, mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga ka-aksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno.
Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. Latter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred preso karon sa custodial facilities ang police station number 7. Ining 31 anyos nga lalaki matapos na dakpan through by bust operation kagabi sa barangay Mansilingan diri sa siyudad sang Bacolod. Ining naaresto ang gaging kilala kay William Rodriguez kag residente sang amuman nga lugar. Sunod diri kayo Police Captain Elmer Bonilla, ini si Rodriguez ang ginakabig nga street level individual kag naaktuhan gid sang mga kapulisan nga nagbaligya pagid sang illegal nga droga sa isa man ka pulis. Na-recover sa iya ining 3 ka plastic sachet isang suspected shabu nga may standard drug price balor 34,000 ka pesos. Sa dugang pagid nga balita, sa naaresto man sang mga kapulisan sa idalom sang Bacolod City Mobile Force Company ining si Kirsty Moderacion, 38 anyos kag residente sa Barangay Singkag Airport ni matapos kag ginserbihan sang mandamiento di aresto sa kaso nga qualified theft o kon pagpangawat. 24,000 ka pesos ang piyansa para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Karon si Moderasyon ang nahunong karon sa custodial facility sa police station number 7. Samtang sa police station number 2 ginaresto man ining si Jonel Paes, 43 anyos, residente sang barangay 4 diri sa siyudad sa Bacolod. Paagi man sa warrant of arrest ining si Paes ang ginaresto sa mga kapulisan sa police station number 2 for violation sang Republic Act 9165 o kon pagbaligya sang illegal nga druga kag wala man sang piyansa para sa iya kahilwayan. Si Paes ang nahunong sa sa custodial facility sang police station number 2. Report sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa diin ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:48 kay Jonathan Puentes. Congratulations kuno kay Doc Haron Dimarunsing. Nakapasar guro ni sa medical board exam. Congrats gid. Kay Christian Rua dira sa Victorias Rua family, good morning. Kay Kati Bir, kay Toto Siralbo Laba sa Barangay Salvacion Murcia, good morning. Kay Atia Kim Iriman, kay Rosemary Baloes, musta kada sa mga Baloes nga pamilya, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita. Kay size. This time. Kay Jomar Idulag sa Sipalay. May lang pag-monitor tagsagid kakaagahon kay Luna Artisano. Good morning man. Baos toto asis ara siya nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Action Radio Philippine Standard Time las 5:57. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1. Upod kita kay aksyon John Diaz kag aksyon Eden Aboso. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.